ang aton ika 7 no nga tagdaog amo si Alma Galeg, 63 years old ini siya sang Talibong Zaraga, Iloilo, kag nagamit naman ini siya sang Bioderm soap bilang iyang proof of purchase. Kag ang aton nga ika-8 nga tagdaog amo si Winnie Manson, 57 anyos ni siya sang Punta Pulao, Bantog, sang Dumangas, Iloilo, kag nagamit naman ni siya sang R Florete coupon bilang iyang proof of purchase. Ang aton ika-9 nga nagdaog sa aton nga draw si Donna Joy Dete, 38 anyos, sang Sigagaw, Zaraga, Iloilo, kag nagamit ini siya sang R Florete coupon bilang proof of purchase. Kag lastly no si Rose Palma, 50 anyos, sang Villa Carmela, Tabuk Suba, na nagamit ini siya sang San Miguel, Pela Pilsen bilang proof of purchase. Kagina no masadyagid ang market draw naton kagina sa may Saraga, kag nag-enjoy gid ang aton kagina nga mga pumuluyo sang Saraga no, kag nabusog man sila sa aton nga pamahaw amo man sa aton nagindala nga pahampang. Kag yari naman no nga aton mga talented nga taga Zaraga nga nagpasundayag sang ila kinaiya nga talento, mapasaot man ukon kanta. Para sa aton nga video kit challenge, waay gid nagpaperde si Tatay Elisito Octaviano sang Halaud Sur, Zaraga, Iloilo. Hapisan nga may edad na ini, grabe gihapon ang biret. Di ari pamatian naton bala ang pahayag kag ang pagkanta man ni aton nga tagdaog si Sir Elisito Octaviano. Have a wonderful time, but remember, darling, remember you're mine. Ako si Inisito Octaviano, nga taga Laudsor. Nagdaw ako sa video case talent diri sa Banwasang Saraga. Isipon ang akon nga daog sa akon nga video case. 100 piso, 200 piso, 300 piso, 400 piso, 500 pesos. 500 pesos, ibakal ko sang bugas ang kagatas bata ko. Tanan nga taga Laudsor. Ina pa ngayon, akon ko mo ginadapit ko mo sa pag-participar sa Bombo Radio, sorte sa palengke. Basta Radio, Bombo, Star FM is all for you. Ato na batian ang pahayag sang aton nga video kit challenge winner nga si Tatay Elisito Octaviano sang Halaod Sur, Zaraga, Iloilo. Subong man no ang hindi man mapaperde ang kiay-kiay sang aton kainat tagpasakop sa Budots Dance Challenge no. Pamatuod nga age is just a number. Basko pa magbudots si Ma'am Mary Venjiti Tuwag, aton nga winner sa Budots Dance Challenge. Kag ini siya ang nagpamatuod gid nga hindi upang ang edad sa pagpakita sang aton nga talento. Yari bala pamatian naton ang pahayag sang aton nga Budots Dance Challenge winner nga si Ma'am Mary Benji Tituag. Ako si Mary Benji Tituag sang Barangay Inagdangan Sur, Saraga, Iloilo. Nagdaog ako sa Budot Challenge dire sa Saraga Public Market. Dagang ko 500 pesos, 100 peso, 200 peso, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos bakal ko sang gatas sang apo ko. Kamo tanan mga taga Saraganon, mag-entra kamo sa swerte sa palengke promo para magdaog man kamo para pariyo kanakon. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Ato na batian ang pahayag sang aton Budots Dance Challenge winner nga si Ma'am Mary Benji Tituwag. Matamis nga yuhom kag mga prizes ang gindala sang aton mga winners subong man ni adlaw no sa aton nga market draw week 6 sa Zaraga Public Market, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Laika Santiago and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Laika Santiago sa imo siniyang report. May tanan sa sining bago gilamang nga nagtakop nga market draw sa Saraga Public Market.
sa aton sini nga mga kabumbong ako sa diinti may mga freebies tong mga tinapay, may pamahaw at the same time sa mga winners sa aton sini nga mga pahampang dito, cash prizes sa ila sini nga nabaton. And congratulations sa inyo. And syempre sa aton sini napulo ka mga taga-daog sang tag 1,000 ka pesos kag 1 ka balde nga orokan puno sang grocery goods. Congratulations gid sa inyo. Mo nang resulta kung nagahulog kamo sa madamo sining entries. Dako man ninyo sining tsansa nga magdaog. Check ko naman this time aton sini ang studio draw sa aton sini makuturan kay dako-dako man ang premyo sining ila sining nga mabaton for 6th weekly draw. Tatlo mga daog sang tag 1,000 ka pesos para iya sa sining consolation prize. Ang third prize naton 3,000 pesos cash. Ang second prize naton 4,000 pesos cash. Kagang aton sini ang first prize 5,000 pesos cash. Sanday sinuayhan ang mapalaron sini nga nagdaog sa aton sini ang Studio 6 or Studio 6th weekly draw. Balango nagkalangkag na kamo gani magplastar, magpamati, magtutok na diri karon kay lawago ni Bomboro Jane ang mga pangalan sa aton sini nga mga tagdaong sa paglawag ni Bomboro Jane. Bantayan nyo man kung ano ang inyo sini nga dapat i-plastar nga mga kinahanglanon sa pag-claim, i-preparar ninyo sa pag-claim sa inyo sini nga mga premyo. Ari na si Bomboro Jane. Bomboro Jane, please go ahead. Cham, Bombo Kabombo sa aton sining studio draw bago gid lamang natapos ang aton sining studio draw nga ginapatigayon na diri sa may studio sang Bombo Radio kag ari na ang aton sining mga winners diri para sa aton sining week 6 sang swerte sa Palengke promo 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Mauna kita diri sa paggalawag, atensyon sa aton sini nga mga kabombo. Ari aton sini nga mga winners subong sa consolation prize winners naton. Tatlo diri magadaog sa nga 1,000 ka pesos sa kada isa. Kaga una kita sa aton sini nga winner. Congratulations diri sa kay nagaedad 46 anyos. Taga Deca Homes sa Pavia, Iloilo, nagagamit ini sang pure gold nga proof of purchase. Congratulations sa kay Julieta Tuarez. Juliet Tuarez, ikaw isa sa consolation prize winner naton sa swerte sa Palengke 2025 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Liwat Julieta Tuarez, 46 anyos, taga Deca Homes sa Pavia, Iloilo, nagagamit sa nga proof of purchase nga pure gold. Ikadua dire nga winner naton sa consolation prize winner man, nagaedad 69 anyos, taga Barangay 4, Suarez Street, San Miguel, Iloilo. Nagagamit sang proof of purchase nga efficacent oil. Congratulations diri sa kay Milagrosa Miterio. Milagrosa Miterio sang Barangay 4, Suarez Street, San Miguel, Iloilo. Nagamit sang iya sini nga proof of purchase nga efficacent oil. Samtang ikatatlo naton diri nga consolation prize winner, nagagamit sang proof of purchase nga birch tree, nagaedad 57 anyos. Taga Haro, Iloilo City, iya sining address. Kaga congratulations sa kay Marjorie Navigara. Marjorie Navigar, sang Haro, Iloilo City, iya sining gingamit nga proof of purchase mo ang birch tree. Amoy adto nga aton sini nga consolation prize winners sa aton sini nga mga kabombo. Congratulations sa inyo ha. 1,000 ka pesos ang cash nga inyo kuhaon na Lunes nga adlaw diri sa istasyon sang Bombo Radio naton i-award ang inyo sini nga premyo. Kag kadto na kita diri sa aton sini nga major prize winners. Nagdaog diri 3,000 pesos.
Congratulations sa kay nagaedad 39 anyos, taga Barangay Dungon C, Mandurriao, Iloilo City. Nagagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Congratulations sa kay Mary Grace Sampiano. Mary Grace Sampiano sang Dungon C, Mandurriao, Iloilo City. Nagagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Yan sini nga nadagan diri ang third prize winner naton, 3,000 pesos nga cash sa aton sini nga mga kabombo. Aton sini nga second prize winner nga magabaton sang 4,000 pesos nga cash, nagaedad 33 anyos. Taga Barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City. Nagamit sang proof of purchase sa liwat nga birch tree. Congratulations sa kay Dorilyn Lima. Dorilyn Lima sa Barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City. 4,000 pesos nga cash ang imo sini nga nadagan nagikan sa swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Kag ari ang pinakamaswerte naton nga kabombo sa first prize winner naton nga magabaton na 5,000 pesos nga cash. Nagaedad 32 anyos, taga poblasyon na Dos Igbaras sa Iloilo. Nagamit diri sang Dr. S. Wong sa sulfur soap sa aton sini nga mga kabombo. Congratulations diri sa kay John Paul Yolatek. John Paul Yolatek sang poblasyon Dos Igbaras sa Iloilo. John Paul Yolatek sang poblasyon na Dos Igbaras sa Iloilo. Ikaw aton sini nga first prize winner nga magabaton 5,000 pesos nga cash sa aton sini nga promo. Among yatong aton sini nga mga winners, sa aton sini nga mga kabombo, solito naton liwat ha, ila sini nga pangalan. Congratulations sa liwat sa aton sini nga tatlo ka consolation prize winners. Julieta Tuarez sang Deca Homes sa Pabia, Iloilo, nga nagamit sang proof of purchase nga pure gold, 1,000 ka pesos ang imo sini nga cash nga nadagaan sa aton sini nga swerte sa palengke promo. Kag ikaduha diri nga consolation prize winner, Milagrosa Meterio sang Barangay 4, Suarez Street, San Miguel, Iloilo, nga nagamit sang effervescent oil. Kag Marjorie Nabigar sang Haro, Iloilo City, nga nagamit sang proof of purchase nga birch tree sa aton sini nga mga kabombo. Kag aton sini nga major prize winners, ang third prize winner, Mary Grace Sampiano sang Dungon C, Mandurriao, Iloilo City, nga nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Dorilyn Lima, aton sini nga second prize winner nga magabaton na 4,000 pesos nga cash. Dorilyn Lima sang Barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City, birch tree ang proof of purchase nga sini nga ginagamit. Kag aton sini nga first prize winner, taga poblasyon na Dos Igbaras sa Iloilo, John Paul Yolatek. John Paul Yolatek sang poblasyon Dos Igbaras sa Iloilo, nga nagamit sang proof of purchase nga Dr. S. Wong sa sulfur soap sa aton sini nga mga kabombo. So congratulations sa liwata sa inyo. Kamo ang aton sini nga winners. Kag sa Lunes nga adlaw, las 8. Dapat las 8 sa aga, ari na kamo ha sa istasyon sang Bombo Radio sa pag-claim sa inyo sining premyo. Iga-award ina sa inyo magdala sang duwa diri ka valid IDs sa pagpamatuod nga kamo nga aton sining mga winners sa aton sini nga swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Liwat Lunes nga adlaw, las 8 sa aga, kadto na diri ari na dapat sa istasyon sang Bombo Radio para nga tingob i-award sa inyo. Inyo sini nga nadagan sa winners naton sa week 6 sang swerte sa palengke promo sang Bombo Radio
kag Star FM. Kag sa aton sining nga mga kabombo, padayon lang ha sa paghulog sa nga inyo sining entries para sa aton sining week 7 na sa nga aton sining promo damo agid ang inyo sining paghimo dira kaya dako gid ang swerte nga nagahulata diri sa inyo sa aton sining promo. Week 7 na sa nga aton sining promo. Back to you, Bombo Cham. Salamat gid na Bombo Jane Los Bañez Galyarde sa imo siniyang paglawag sa mga pangalan sa aton sining winners sa 6th weekly draw. Sa mga kabombo naton nga wala makahingagaw sa 6th weekly draw, himuan na lang na week number 7 kag ihulog na subong kag bantayan man diri sa Bombo Radio kung sa diin kita iyang merkado publiko magapatigayon sa aton sining ikapito. No, ikapito sini iyang weekly draw sa sining masunod nga Sabadong adlaw. 22 minutos na nakaligad sa takna sining alas launa. Diri man sa palatuntunan na bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay Bombo Jomar Villa. Istoryahan naton sa aton sining mga kabombo ining paggagamit sa non-lethal weapon ginapaboran sa Iloilo City Police Office. Pero nakadepende kuno ini sa sitwasyon. Kay kung madumduman nyo pa sa aton sining mga kabumbo, there was a time sa banwasang paviyato bla, nga mayara sang naghurumintado sini iyang tawo, no? Ginrespondihan sa aton sining mga kapulisan, pag abot iya sang pulis naton sa area, ginsubol ini siya, ginsulong siya sang nasambitan nga personalidad nga may dala nga malaba nga kutsilyo. Oh. Tiway na sa nga may mahimo pang pulis kunti gilayon ini siya nga nag-akto ginagabot niyang iya sini nga service firearm, no, kag ini ang gintiro niya para nga ma-neutralize ang tawo nga may dala nga kutsilyo nga naga-atake sa iya. Nag-angkon man ganito sa nga nagkalain-lain sini nga mga pananawan para sa aton sini nga mga kabumbo. Kay tani kuno sa tiil ang gintiro, no? Way gintiro sa lawas, no? Kadamo sang mga nagpabutyag sa ilaman siniyang lain nga pananawan. Pero kung ara ka na sa sitwasyon, hindi ka pa makapaminsar or hindi na iya makapaminsar pa sang lawig ang aton sini kapulisan, ang ila na lang na human instinct kag sandig man sa ila sining training na agyan bilang makatapo sang Philippine National Police. Diya mo nang ila sini nga gina-apply. But sa iban sini nga lugar, no? Nagagamit sining mga non-lethal weapons para lamang iyang masabdo ining personalidad abi, no? Or individual nga tuman ka agresibo. Oh, sa aton sini nga mga kasimanwa. Oh. Pabor man diri ang Iloilo City Police Office pero balga na isang aton sila CPO Director depende sa sitwasyon na. Check tabla si Bombo Jomar Villa sa iya sining follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Abi-abi karon ni Police Colonel Kim Ligada ang Director sang Iloilo City Police Office ining plano, no? Sa aton sining Philippine National Police kag mismo si PNP Chief Police General Nicolas Torre III, no, ang nagaplano sini karon sa pag-purchase, no, sa sining mga non-lethal weapons para sa aton sining mga kapulisan na bumuchamp, no, kay isa man isang damlag lang nagpahayag ang hepe, no, sa PNP nga nagakadapat, no, nga magamit sang mga non-lethal weapons ang aton sining karon nga kapulisan in terms sa ila sinikaron niya nga pagresponde, no, kay may mga senaryo nga hindi kinahanglan, no, gamitan sang armas ang ila sining mga ginarespondihan kaangay sinabi nga may mga ara sa nagahurimentado, may ara sa mga sabad abi sa mga dalan, no, nga mga individual nga tiway man lang sila sang mga kagamitan nga dala. So nagakabagay nga gamitan sa mga non-lethal weapons agod gati hindi na makapanghalit pa sa iban sining mga tawo, no, sa aton sining mga kabombo. Pero sa subong, no, duway pa man sang latest sining announcement abi, no, ang bahin sang PNP
kung ano na karon ang latest ini o kung status ini kung balati matigayon gid man ang plano sini karon no nga pag-purchase sa bahin sang Philippine National Police. Sa part naman diri karon sang Iloilo City Police Office na pakigangutan naton diri karon Police Colonel Kim Ligada kung sa dinti sunod sa tungdan pabor gid no ang aton sining kapulisan sa paggamit sa sining mga non-lethal weapons bombotsab no ti sunog gani kay Police Colonel Ligada ang mga non-lethal weapons kangay sang stun gun no nga ti mo ning usually ginagamit sa luwasang pungsod especially sa bahin sang Estados Unidos. Ini siya ang itsura yati do pusilman pero ang gagawa niya hindi bala no kundi electric shock sa aton sini ka mga kabumbong nga ti sarang no maka-neutralize sa isa ka individual ti kangay sinakaron kundo nagamaoy siya no nagapanghaboy sang mga kagamitan dra no so pwede na siya magamit sa amo sinang senaryo. Magluwas sa stun gun isa ni sa gidalantaw pagid ang rubber bullets no sa aton sini ka mga kabumbong ti gabiti man kuno agi yan suno kay Colonel Ligada kunigoon kanisang rubber bullets pero hindi man siya makamamatay. Bumbutsang pa muna siya nabilong sa ginatawag sining non-lethal weapons. And also, ang isa man sa ginagamit man subong, amo ni ang pepper spray, no? Pero kung lang taon-tang pepper spray, limitado, no? Siguro ting iban pwede makapurchase amo sini kay may mga individual nga nagadalaman sa pepper spray mo no sa aton sini nga mga kabumbo isa ina sa gina-considered kag ang baton ti basic naman ina no kay sa pila ka mga kapulisan naton makita ta kisa kung may mga ara sila sa respondihan no sa ila sini nga area of responsibility kag at the same time bilang visibility man pumuloyo na kita ni kisa may mga baton no nga maton sini nga mga kapulisan especially kung gina-deploy sila no sa isa ka area sa aton sini nga mga kabumbo no so muning ginplastad diri sa Iloilo City Police Office pero sunod kay Police Colonel Ligada hindi man sa tanan sining oras igamito ng no ang ining non-lethal weapon so nakadepende man sa gihapon sa sitwasyon no bubutsam kay isa ni sa set sa ding example ang natabo man sa nagligad sa area sang Banwa sang Pabiya no Iloilo kung sa diin ti kangay sang natabo to gin atake no sa isa ka individual ang katapo sang SWAT no nga may dala sining malaba sining kutsilyo do isa ka ruler ning kalabaon kag nagadalagan ti ang direksyon didto gid kuno sa tropa no sa bahin karon sang SWAT member rason nga tingin gamitan sang armas tuthang no ti sunod kay Colonel Ligada sa mo sinang senaryo do base kun dihado ang kapulisan ta no kun gamitan sang non-lethal weapon kay ti in kaso na kun makapalapit sa imo kabla mo kun binangon kag kutsilyo kontra mo kun hindi mo ni matapat sa non-lethal weapon base ikaw tapaton niya bla no mo nang isa sa ginalantaw sa kapulisan nga ti nakadepende no sa senaryo kung nagakadapat gamiton ang non-lethal weapon o kung mga service firearm sa aton sining karon nga kapulisan. As of now, ting sa bahin sang CPO mapatuman man lang man sila no kung may ara ni sang command halin sa ibabaw at the same time kung may ara na sang mga kagamitan no kaangay sinabi sa non-lethal weapon may pang-distribute diri man sa bahin sa aton sining kapulisan panglitan ko dinhi ang ma-purchase na sa bahin sang Philippine National Police. Ari bala no kabayan sa pahayag ni Police Colonel Kim Ligada ang direktor sang Iloilo City Police Office. Ang ining programa no it is really a need sa atong mga law enforcement officers because other instances nga hindi mo kinahanglan nga paggamitan gid sang pusil no non-lethal weapons like stun gun or ang may electric shock na nga mga handguns or pusil na nagagamit sang rubber bullets
and mga batons, no? Those are the example of non-lethal weapons. Also, ang mga pepper spray tank, tear gas, pepper spray. So, those are the types of non-lethal weapons. So, May mga naghambal sir nga mga iban nga mga pulis nga do basi ko mabutang sila sa italital kun amo na for example mga mga ang stun gun tapos ang kontra mo tiya basi ko may mga binangon to ya sir kag unahan niya kabla. yes, of course, yan lang justified ang paggamit yun. Pero sa ang sa pabiya, so hindi na to madala sa mga stand dyan. Kasi ang direction sa aggressor is pakadto sa imo. Kung napakadto sa imo, he could reach you even may stand dyan ka. Okay. Basta may mga weapons ang suspect, the use of lethal weapons is justified also. Especially kung they are on the verge of using that lethal weapon against sa ino or in the defense of a stranger. So nakadepende gali sa senaryo sir, depende sa sitwasyon. Ano? Usually gamitan ng mga non-lethal weapons, may mga resisting arrest, wag disobey sa lawful order. So, later on, may mga operational procedures na dahil ikaw na nga the practice on how to use sa mga non-lethal weapons. Pana sir training mga personnel naton pananglitan kung may ara na gid man. Yes, of course, okay na namin yung training para pagayin noon. Sa CPO, mga ano ko damo sila kinanglano naton? Hindi pa takahambal sila kung ano kayo, just relying on the issue once kung pila. Most probably sa mga patrol officers na to nagapatrolya ang gina-issuehan sila. I see. So, siguro taon tanan ni kay duway pa man sang latest kung anong development sila sir? So those are just plans no nga ginapa natin. It will be pampanon ng i-propose pa sa ang budget para Senada. And maybe there will be some legislation pertaining to the use of that. So it will not be a instant nga programa nga i-implementar kayo. Nabatian si Police Colonel Kim Ligada, ang director sang Iloilo City Police Office Bumuchamp, no, sa sining statement man, no, kay katanan sa pagwa nga information halin sa PNP nga posible nga mag-purchase sila sang non lethal, no, weapon sa bahin sa ron sang aton sining autoridad. Ang stun gun do mo usually makita ta nga ginagamit sa ibang sining lugar sa aton sining mga kabombo. Doon nag-produce ini sa sang electric shock bombo samti ko ni goon ni kani. Bisan ano pa dako lawas mo kay may voltahe na mo. No, sila man laban makapa-neutralize gid, no, sa isa ka individual. Muna nga mas padasig, no, kag madakop ang mga ginarespondihan bumutsam nga way sang gamit karon sang kaangay sining gabi nga mga armas o kon mga service firearm sang aton sining kapulisan. Pero ti sa bahin sa CPO nagaparindogan diri ang direktor at nakadepende, no, sa gihapon sa sitwasyon kung nagkakadapat ng gamiton o kung hindi ang ining mga non-lethal weapon pananglitan kung i-armasana ang aton sining kapulisan. Bumutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. Nangin kabahin na sang equipment sang aton sini kapulisan ining mga non-lethal weapons. Just like sang una may mga tear gas, no, or mga pepper spray, no, ngati kung may luyag ka
i-place mo siya under control. No? Kag unruly siya, pwede mo na ma-apply ang pepper spray. No? Sa aton sini mga kabumbo. May ara man sang ginatawag sining batuta or baton. Usually, sang una, mga kapulisan ta, makita naton nga may ara sini. No? But lately, sa aton sini mga kabumbo, way kita kay balong, wala na ni sila ginasuplayan. No? Ang unang issue or ginhatag sa ila as service firearm, amo na niya mga pusel. No? Sa aton sini mga kabumbo. Pero as far as I can remember, nabtanta pa iyang ang pulis naton nagataklos ka batuta, may pepper spray. In terms na ba niya sa sining mga taser gun or stun gun, wala pa ni naton makita or kung may ara man, hindi amo sina kadamo sa aton sining mga kabumbo. Tiyang tinutuyo sining non-lethal weapon, no, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo para lamang makontrol ang sitwasyon. No? Hindi iya mapatay ang target sa aton sini karon nga mga kabumbo, mo ni siyang non-lethal weapon, less lethal, non-deadly weapons, compliance weapons, or mas kilalaman bilang pain-inducing weapons sa aton sini iya nga mga kabumbo, no? Parang mapatawhay or mabutang under control ang sitwasyon kung may mga ginarespondihan ang aton sini nga mga kapulisan, masami mo ning ginagamit sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, pero ara sa gihapon ang ila sini iya nga mga service firearms sa aton sini nga mga kabumbo. No? Sa iban sini iya nga lugar, particularmente sa Estados Unidos, well-equipped ining mga police officer nila dito. Hilabi pa kung ini sila ang nagapatrol. No? May ara sila sang taser gun. No? May ara man sila sa ila kaugalingon sini iya nga service sa firearm. No? Pero kung medyo mambal kita nga medyo taas-taas gawang level sang aggression, may iba ni sila nga mga pusel nga ang bala sini is guma. No? Uning natawag nila nga rubber bullet. May ara ganin ni sila sang shotgun type nga ginagamit sa aton sini nga mga kabumbo. Kay sa pulis sa pag-enforce mga biyan sa aton sini mga kabumbo, nagakadapat kiti ma-maintain ginang maximum tolerance mo, no? Nga hindi gidya pagsakiton ang tawo abi sa aton sini mga kabumbo, but nagalapot naman iya sa punto nga dapat ma-overpower mong isa ka tawo, not by using sang mga deadly weapons or lethal weapons, pwede man makagamit sa mga non-lethal weapons. No? Ang pamunuan karon sa Philippine National Police, may tinutuyo nga maggamit sining mga equipment, so mas labing maayo sini sa aton iya nga mga kulturan. No? Sa sining makabig nato nangin tatak ni PNP Chief Nicolas Torre III or the second nga ang response time madasig, so kinahanglan may mga equipment ning katulad sang non-lethal weapon ang aton sini mga kapulisan, kay tikon mag responde na karon ng isa ka pulis sa isa abi ka komosyon, no? Kag may mga sundang or grabe na gid ang agresyon nga ginapakita sang partikular nga individual, pwede gid magamit ining non-lethal weapon, pwede gamitan sang taser, no? Pwede gamitan sang stun gun,
Para nga ti makontrolarya lang kag hindi na iya mag-escalate pa ang posible mas lala nga mangin sitwasyon pananglitan iya nga makahalit pa sa iban sini nga tawo. Ugaling sa subong sa aton sini nga mga kulturan, tinutuyo pa lang ni, plano pa lang ini, pero mas labing maayo kung may ara man sa mga kasubong sini nga equipment ang aton sini iya nga mga kapulisan, partikularmente ang mga nagapatrolya. 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. 60 tubtob 70% supply sang utan halin gali sa gwa sang rehiyon. Ang National Vegetable Congress pagahiwaton sa may banwa sa Marotac, Nuevo, ang tinutuyo sini is sustainable vegetable supply. Kag later on, tingwaan taman nga mapatpat sa inyo dugang, ma-share taman sa inyo, ininggin pakigbahin ni former Mayor Jerry Treñas, nga iya man sini nga ginaabi-abi ang Facebook post ni Senator Kiko Pangilinan, nga kung sa diin ti inisya banwa ang nagapabutsyag sang pagsuporta sa kay Mayor Inday Raisa Treñas sa iya sini maisog kuno nga pagpanawagan sa nga investigasyon. No? Sa sining mga questionable nga mga flood control diri iya sa syudad sa nga Iloilo. Di balikan tayo niya. Sa aton man sini pareha nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan, bumuanay sa udto patapos lamang ang pila ka importante nga mga panumdom. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Second prize winner, Ginang Estelia Hermias ang barangay Buntatala, Haro, Iloilo City, nagamit sa proof of purchase nga said Panyawan, 4,000 pesos ang iya sini karon nga ginahawira na. Ma'am Estelia, good morning sa imo. Good morning. Congratulations, gid. Thank you. Isi pabi, ma'am, kung 4,000 pesos gid na. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos. Ibakal ko liwat sang said Panyawan kag sang akon nga inog proof of purchase naman. Dira sa taga-barangay Buntatala, Haro, Iloilo City, mag-intraman kamo sa Swerte sa Palengke sang Bombo Radio kag Star FM para magadaog man kamo pareha sa akon. Star Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 10 to 16, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa August 16, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lidere sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding.
Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa taknga sining nga launa balik na diri sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pakigbahin bala ni Mayor Jerry Treñas ining post ni Senator Kiko Pangilinan sa iya sining X, no, formerly known as Twitter, nga nagapabutyag diri sang pagsuporta sa kay Mayor Inday Raisa Treñas. No? Di kon basahon ta pa ang post nga gin-share ni former Mayor Jerry Treñas. Sunod sa kay Senator Kiko Pangilinan, we stand with Mayor Raisa Treñas in her courageous call to investigate questionable flood control projects in Iloilo City. Her leadership reflects what good governance should be: transparent, accountable, and unafraid to speak truth to power. Public funds must be spent for the public good, not wasted on projects that fail to serve their purpose or worse, do not exist at all. Hindi dapat binabaha ng korupsyon ang bayan, dapat binabaha ng solusyon. We also commend the leadership of Pasig City Mayor Vico Soto and Baguio City Mayor Benjamin Magalong, who have likewise spoken out against irregularities and flood control projects. Their courage in confronting entrenched problems serves as an example of principled leadership. We urge other local government officials across the country to follow their lead, raise the alarm, and when something wrong, when is something wrong, dahil ko mabasa sa imo engineer, sa aton sinima kabombo, no? Utod man siya. Anyway, basta rin sugpon sa piyak, or sa piyak direo. At mula naging pakibahin ni screenshot ni, no, sa Facebook page man ni Mayor or former Mayor Jerry Treñas sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Na highlight karon ining party sa issue sa mga flood control projects. Kay kun lang tawon nimo hindi lamang abi diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo mayara sang flood control project nga ginatawag. Ining mga questionable nga flood control projects naga-exister or sa nahambal na gani isang pipila naton ka mga opisyales, may ara man sang wala ga exister, no? Sa bugos ini nga pungsod Pilipinas. Kag ang gintunaan senior nagtulod sa kay President Bongbong Marcos sa pagpatigayon sang in-depth nga pagpanghusisa amotong natabo sang tiyempo nga nagsulod diri sa Philippine Area of Responsibility ang tatlo ka mga bagyo, no? Ngati nakatugas ang dako nga kahalitan. Bisan diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo nakahalit diri apisar gani habagat lang ang nag-epekto diri sa aton. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Tapos dugangan pagid kay na-highlight ang picture but that was clarified by no less than the DPWH Secretary Manny Bunuan and other senior officers, no, or officers ng Department of Public Works and Highways. Now, kagina sa bumbuanay big time
gimplastar ni Bumuduni nga ti may ara halin sa PICE, no? Grupo sa mga professional engineers nga nagpabutyag sang suporta sa pagpangusisa sa mga flood control project. Kag ang ila sila chairman was ang nakasulat dito, no? Tiki current is sala naman bumutyam guro ni. No? Amo si Alvin Patrick Tan, no? Natido amo man bala ang nagatindog karon nga do correct me if I'm wrong, do chairman or president sang International Builders Corporation, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ang isa paging ka grupo nga engineer, ano to? Ang Philippine Chamber, no to? Of Commerce. Sa aton sini nga mga kulturanti. Grabe nga suporta, no? Grabe nga suporta sa nagkalain karon iya nga mga grupo or institute or whatsoever, bangod nga na highlight abi ni President Bongbong Marcos mo. No? Tapos nakuha man ni Senator Kiko Pangilinan ang nasambitan sining mambalaton do highlighted news. And kita bilang mga Ilonggo, we are very proud nga ginapanggid si Mayor Inday Raisa Treñas. The likes of Pasig City Mayor Vico Soto and Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa aton sini nga mga kulturan. Oh. Pero kung lantaw naton, there is something mambal naton, hindi taman mambal nga sala, pero daw ka-awkward bala. Kay ang realization naton diri subong banwa is that kung hindi gali iya mahatagan sang nagakaigo nga pagtamod sang pinakamataas nga opisyal sa pungsod Pilipinas, do hindi masapakan, do hindi mahatagan sa nagakaigo siniyang atensyon. There was no investigation. And as a matter of fact, sa aton sini mga kabombo, kung madumduman ta pa, no? During this time nga grabe ang pag-suffer, pag-antos, agoniya sang mga pumuluyo diri sa syudad ka probinsya sang Iloilo, sang halit kag pagpaantos sang Ungka flyover, the time ang chairman sang Infrastructure Committee sa Regional Development Council was former Mayor Jerry Treñas. Kag diri ni natawo or nabunag ang Treñas Doctrine. And what was the Treñas Doctrine or what is the Treñas Doctrine? During that time, sa aton sini nga mga kabombo, sa RDC meeting, nahisugtan, no? Nga stop sa fault finding. Stop sa investigation and no need for the investigation na. No? That, amo na iyang pag-insindi ko, correct me if I'm wrong, sa aton sini nga mga kabombo, but ang punto nga may Treñas Doctrine is that kay ang interview naton previously sa then Mayor Jerry Treñas, siling niya, subong iya nga tsimpo, ang pangitao naton solusyon. Hindi kay ang problema kag kung sino ang barasolon. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Ang kinalain lang sadto abisang ng problema, ang linibo ka mga ordinaryo nga pumuluyo sang syudad kag probinsya sang Iloilo, wala gid abi ini matalupangdan or even na highlight sa State of the Nation address sang aton sini nga presidente. That is why nga wala mahatagan sa nagakaigo nga pagtamod ang problema sa bahin sang Ungka flyover, hindi aganan flyover hasta subong. No? So makabig naton nga double standards galiaw. Ang pagtamod
sa mga the so-called delayed and palpak nga mga proyekto. Ano ayhan ang rason sila diri? Pila ayhan ang rason sila diri sa masami naton nga pagpamangkot? No? Kay kun ang aton sini iya nga gobyerno, kun ang aton sini nga mga opisyales dead serious agod nga awayon ang korupsyon, agod nga pasabton ang mga nagawaldas, nagagasto, nagakamkam, nagagusab sang pundo sa aton sini nga gobyerno, nagapangumisyon sa pundo sa mga proyekto, dugay na kung tani ni gagin istriktuan kagin panghusisa. Ugaling kiti grabe ang hype abi mo na mention sa SONA, pagkadason nga daw pinang mention ng mga kontraktor. No? Tiyang mga naga-exister karon or ang mga ongoing flood control projects abi in fairness ha, why kuya labot sa kung sino nagpatigayon ni kung sa amo sini amo sadto, ang punto lang sinadira kadamo man sang mga flood control projects sadto nga hindi ta malikawan, delayed kag nag-cause man sang problema sa mga pumuluyo. Samtang nga ining gina-construct pa lang, ti kabati kita nga nakakuha ini sang atensyon sa mga national figures. Ginpadalman ini sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ti siguro mapati lang kita banwa nga indeed sa ulihi nga mga nabilin nga tsimpo ni President Bongbong Marcos matutok siya sa anti-corruption, dira lang kita magpati siguro banwa kung mahusisaan na ang subong, nagatiwangwang, nagastuhan na, galastuhan pagin subong liwat nga aganan flyover. Oh? Kag ano kita kasigurado? May assurance bala from the Department of Public Works and Highways? From the contractor nga nagpatigayon sang repairs? Nga wala pa gani magamit, pila pa lang to kasimana, way gani inadlaw lang or bot na simanahan to? Naging pauruag agyan to, guba na yun, tapos gastuhan naman sang another hundreds of thousands of millions. Ginpabro bidding man kuno nila, may nagdaog nga monolithic, igo, muragle, IBC, gyapon, ay lilintukin siya, una no istoryato ni man. Oh. Hindi bla? Oh. Kantuan tato ang site nga ginatudlo nila dito ang ginapapundo ang mga equipment sang monolithic. Ang ila sining mga equipment to may tatakman nga IBC. Pagbalik naton pagrason nga adlaw panas na. Oh. Ti mga amo sinatani ipalabot man na kay President Marcos dayon tubong-tubong man dayon. Hindi bla ang mga senator, no? Kung sino pagidira nga mga hangkilan sini nga mga opisyal naton sa pungsod Pilipinas. Oh. Hindi bla ina kung seryoso kag pangimatyan sang kung sino man nga opisyal sang gobyerno naton nga makagagahom kag yara sa posisyon ang pag-away sa korupsyon. Pero ining patabo-tabo lang, kay kumo na highlight, mabisto naman ina sang tawo Mapanimahuan naman na namon sa aton sini mga kabumbo. Kay hindi man kami alipungoy, hindi man kami mga tampuhaw. That is why nga gina-question gani. Ti isang ginatos linibo ka mga pumuluyo nag-antos asa subong sige pang antos sa pagpugok sa dalagan sa trapiko dira sa may area sa Paviyati. Naghulag, nagpagwa sa
sulat-sulat manifesto of support ang PAIS, ang PCCI. Si Senator Kiko Pangilinan kapila na di magbalik-balik. During the time siyang nagakampanya, dagan sa Vice President, di ba? Kapila sa di magbalik-balik, Tiway mo gito, Senator Matulupangdan. Ang problema ka mga Ilonggo. Hindi ba? Hindi nga kumo kay gindayaw ya si Inday Raisa, gintukso ta si Senator Pangilinan. Ang punto sina dira nga ginhipsan kagwaay ni sila ya naghululag sang tsimpo nga kuntani kinahanglanon sila para iya nga mahatagan sa nagakaigo nga pagtamod kag mahibaluan what's the real score, sinong may diferensya, kag sino ang dapat nga manabat. Accountability ang ginapangita ta sadto. No? Pero tingawa ay sino na nagkanto niya? Former Congressman Raul Manuel. Secretary Manny Bunuan saka dito sa babaw sa nga ungkap flyover. Tapos do ang gindiritsuan to nila kaon sa litson nga nitib. Sino pagid? Isa marikolta Congresswoman Jam do nag-testing man ni kagadugin paningwaan niya nga magpatigayon sa nga investigation in aid of legislation to. Tido, why naman to na dayon? Galing dayon? Amo sinabla? Ano pa do makapaminsar kita ginapili nyo lang inyo yung gusto nyo hatagan sa nagakigo nga pagtamod kagusisaon? Isa din nga nito nga lugar nga narusdak to ang Taytay? Inagyan sang slakyan to kag single ng motorsiklo, rusdak to bla, di nga itong lugar to. Di ko naman madumduman abe. Di katuan man lang to sa presidente, kay narusdak na mo. Pero sang tsimpo siguro banwa, ngati may pag-usmod, may pag-crack, may litik, may kung ano lang da, ang kiti, litik pa man lang na. Us-us mo na, usmod pa man na. Bida! Di kay narusdak karon nalusod. Pagka nasungad law, aratos President Marcos, tudlo-tudlo sa ganito, ganyan, no? Umakon yun na bla. Ginastuhan sang pila ka libo, kagatos ka libo. Rusdak lang, uyang sa pundo sa kabansang gobyerno, pinamalhasan sang ordinaryo siniya nga mga taxpayer. Tapos hampangan lang sang mga tayuya, nga mga nagapangumisyon sa proyekto sa gobyerno. Di mo na, dapat alalangay bla sa aton sini nga mga kasimanwa. Kag kabay pa nga mo na ning panugod sang matudtuod sini nga pag-away paglagas sa mga nagapangumisyon nga mga tao sa gobyerno. Para nga mauntat na ni once and for all. Para nga kung magpatindog sa mga proyekto, insakto bla kag mapuslan gid sa nga pumuluyo, sa pungsod ng Pilipinas. Lapaw naging ko sa latid sa aton sini nga pagpangalagan iban sini mabalita kag impormasyon itugyan aton sa iban sini Manus and the Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya mablang cover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar.
Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas, makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini.
Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa
sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agud nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang bala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
#1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, good sa inyo tanan, mga kabombo. Hello! Ari na naman kita. This is Tita Regine on a Saturday. Welcome diri sa kahapon lamang program. Sabado subong sa mga wala trabaho, pwede gid, no? Nga maka patamad-tamad. Inot-inot lang, ara lang sa bed. Siyempre, you also deserve nga magpahuway-huway after a week's very busy schedule. Sige lang, ara lang ka mo ha? Basta nagapamati diri sa kahapon lamang program. Happy na ko sila. So I welcome each and everyone. Again, this is Tita Regine. Sabado kita today. So that means mag-istorya kita sa ato diri nga winner, si Crying Mothers ang Sugarland sa Iloilo. Sino na nakaagi sa inyo dira na involved sa vehicular accident? Either kamo ang ginbungguan or kamo ang nabungguan kag ano nagalatabo sa inyo. Okay na no? One time, twice. Pero what if, oh my God, kawalogig ka mo ya, nga naka-experience na ano ay hanang inyo nga batyagon, kag ano ay hanang igabilin sini sa inyo, ano nga trauma, ano nga phobia. Mag-istorya kita sa aton nga winner sa iya sigid nga naagyan, no? Sa sina nga mga hitabo sa iya nga kabuhi. Disgrasyada gani according sa iya. Disgrasya ang iya nga mga na-experience. Alas 2:22 sa sininga hapon, updin ninyo ako. This is Tita Regine, and for your own stories, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung sige hapon, luyag ninyo isulat. Pwede gid. Isulat lang and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Later on, after sa ating pag-interview kay Sugarlandia, kay Crying Mothers ng Sugarlandia. Wait, di ka mo dira, especially sa mga nagpadala sa ilang mga sulat and then nabasa natin this week. Kay mag-a-announce na naman kita sa ating bagong winner sa sininga simana. 1,000 pesos nga cash is at stake. So, ari na ang ating ambahanon para sa inyo tanan as I welcome you. There is a KLP on a Saturday from Winsett Rose Hakot. Kung mahal mo siya. Good afternoon. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, alam mo ba, dasal ko araw-araw matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti pang doon ka kung saan nagkangiti at masaya. Balang araw tatanggapin ko rin
mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, kung sa kanya ka liligaya, ako'y magpapaubaya. Kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis sa pag-ibig ko. Kung mahal, kung mahal kita. Beautiful song on a beautiful afternoon. That's Winsett Rose Hakot. Kung mahal mo siya, imo na lang siya. 27 minutos, makaligan ang tak ng alas 2 sa hapon. I-welcome ta na ang ating winners sa sining hapon, si Crying Mothers ng Chukurlandias ng Iloilo. Good afternoon gid sa imo, Madam. Medman nga hapon, Ma'am Regine. Nice to see you. Pila ka vehicular accident sa kabuhi mo ang naagyan mo? Naisip mo? Oh, Tita Regine, yan nadumduman ko lang siguro 8. Okay. 8 gid. So, ang kaso mo is di malas, no? Nga di buenas. Di malas, bangod pila ka beses ka gid nga nangin biktima sa vehicular accidents. Di buenas, bangod ang tanan nga ini na survive mo. Correct? Oo, so, exactly, mga balatyago Tita na tuhoy? Regine. Anong imo balatyago na tuhoy diri? Siguro, Ma'am Reds, yakalipay ko ang good gid kay sa tanan nga mga vehicular accidents, salbar gid ako. Kag siguro, hambal ko sa kaugalingon ko, may misyon paguro si the crying mother nga pag-i-accomplish kay asa subong, still buhi ako. Aha. So that answers my question, no? Nga, kung kay isa lagi na question mo man, nga amo niyang kapalaran mo man. Kaya nga ay nagakalatabo ini sa imo. So you just answered it. Sige. Umpisahan ta sa unang nga tion nga na aksidente ikaw sa salakyan, ha? Pila to imo edad? Paliyo gisto gyud hikan. Diba Grade ka ba to? 5. Grade 5 ako, Tita Reds, mga siguro 9 or 10. Grade 5 ako. Tikay amon nga ginikanan bala, Tita Reds. Daw ginpangako doon nanda kay Senior San Vicente Ferrer nga magsimbagid yung mga kabataan sa Leganes because sa April is the kapistahan kuno ni ni Senior San Vicente Ferrer sa Leganes. Feast day. Yes. Okay. So bisan karayo yan ang lugar namon kag kaiwaton kasarakyan. Gid ka ginikanan namon ni nanay nga masimbagi kami sa Leganes kada Abril. So amo daa. Tapos paano natabong aksidente? Kaya sa rakyan kato, Tita Reds, isa lang gid kabilog. Waay padayaan nagadiretso sa amon gid nga barangay. Mapanaw pa kami kada sa tupad to nga barangay, hay tuyad ang jeep gahulat. It's because nga amon barangay, Carbaw lang, Tita Reds, yan nagaagi, indit karsada nga ginatawag kundi ambot ma-figure out mo ginatawag nga kalbangan. Kalbangan ang term. Kay Carbaw lang kag karusa yan nagaagi. Kag kami nga mga nagaaragi adlaw-adlaw. So kung bulan ka Abril, nag-akupar kami kadaya sa ninanay, tag 20 ka tawo, akupar pa Leganes. So ang jeep nga daya nga nagabiyahe, ginaakupar daya.
mahalin day kami diya tag alas 2 sa kaagahon. Maabot kami kada sa Leganes mga around 6 o'clock sa aga. So masimba, mapalapak kaya sa Santos. So naga-first mass ka mo? Oo, Muna. first Okay. mass, second mass, o kung ano lang maabutan nga misa, Tita Reds. Dason, mamahaw kami kadi adyan sa Liganes. Dayon, sakay duma kami pauli. So sa bilog nga bulan, amo lang day ay jeep isa, yan nagabiyahe kag ginaakupar. Di siguro, Tita Reds, ato nga time, kutoy kag tuyo ya driver. So isa lang ka jeep sa inyo dira nga lugar? Oo, Tita Reds. Pero hindi pa namon lugar, kay mapanaw pa na kami sa sunod barangay. Gali? Mapanaw pa kami. Kamo ginasugat? Ginasugat, Kamo ang gasugat pero sa jeep? ang sugat ara lang sa tupad barangay. Kayo way hindi gani kasulod sa amon barangay, kayo way karsada. Okay. So tuyo ang driver. Oo, siguro tuyo ang driver kag lapyo. Tiway do tanakmaan nga gauyat sa manibela siguro na pisukan niya nga animo. Tuya tamon do nagtupa, nagamat-amat ka pabinet to sa daw taramnan. Kay bata pa kami. Tinagsalinampaw kami ng mga bata sa extension ka jeep. Ti mga nanay nagsiniyagit doon. Amo pa lang kag mapunga-pungaan siguro yung driver nga napisukan gali Tita Reds. No, mo na mabudlay no, split seconds lang pero kabuhi man kung kaisa Oo, no, ang tidaw- kuhaon sini. Daw nangayo man to kapasensya sa mga malam tong driver kay napisukan gid man. Ginako na nga napisukan. Diyon ang nagkalatabo sa inyo sa sulod. Ti nagdirinumog kami kay doon nagtakingking man yung jeep. Ang mga tao ganito sa kilid to sa daw diin kami to lamping nga lugar do Dueñas ata to. Inang nagbinulig mato ka paisol ka jeep nga makabalik sa karsada because that time na Tita Reds ang passing away to Dueñas, Putotan hasta di sa Iloilo ng rough road Tita Reds. Hindi semento, lubak-lubak, yabukon. So amo day senaryo. I see. So anong kasamaran nga imo nga naago? So sa first nga tong accident nga sa grade 5 pa lang ako is nawang hanog yaagtang ko nabunggo man sa ulo siguro to ka isa man kabata sa extension. Pero wala man sa sila nga may napatay. Waay man. Kaluyan kay doon takingking mala Tita Reds. Okay. Doon nagbinalinsay lang kami sa sulod. Itong mga sardinas kamo ganito no, sa sulod sa jeep. Oh, amo to That's yan the first accident. Oo, Tita Okay, Reds. nag-high school ka na. Wala gyapon jeep sa inyo lugar? Waay. Tapos mo nag-abrito ang klase, no? Kay nagpamanwa ka mo, pud mong father mo. Oo, Tita Kay matanaw Reds. ka mo sa imong schedule. So nagsakay ka naman sa the same jeep. Oo, Tita Reds. Nga na-involved to anay sa natuyuhan ang napisukan ang driver. Hindi duman Tita Reds. Lain duman ta nga jeep. Okay. Iba duman ta Sige. nga driver, iba duman nga jeep. Pero amo man lang to gihapos ang bilog. Okay. So paano naman kamo na aksidente? Kay Lunes nga adlaw nagpabanwa kami ni tatay. Malantaw ka schedule of classes ko kay manog second year high school ako. Na-aksidente duman kami. Ambot Tita Reds na mata na tong driver daw. Ambot kun bag-ohanon to o kun nagsarig kita na sa ana nga jeep. Nanaog ta na sa manibela na kag nagbayad kuno kaana nga utang sa Tiangge nga sa binet man lang nga karsada. So ya jeep na tana kay medyo taklad-takladon gamay. Why naman to ginpabangilan or ano, nagdulhog ta na ya jeep. Basi ulain ang butang sa neutral. Ambot Tita Reds, basta nagdulhog ang jeep kag nagburahog to sa dalom katamburong. Oh. So ano ang nangin kasamaran ninyo ni So, tatay mo? ako ta na Tita Reds, ang akon nga left shoulder, ang tulaan ko, utod kita na according sa doktor, sa x-ray. Fractured kid. Oo. Si tatay daw mga minor lang, kay ara ta na sa sulod man, imaw kami. Siguro, Tita Reds, ang ako na baga, nakasinto siguro dya, kay nagkulob ang jeep, ang ginauyatan bala Tita Reds ka mga tao nga daw metal sa ulo, babaw ka jeep. Amo da guro ang nakasinto sa baga ko nga utod gid ta na. Asa diin ka how? Sa babaw jeep ka? Or Waay, sa sulod man Tita Reds, kaso ang ulo ka jeep is sa ibabaw. Ang karito sa ang ulo ka ang ang tapakan ka jeep sa idalom, ang karito sa babaw. Nagbaliskad kita na ang jeep. Oh my God. Oo. May patay? 3 Tita Reds. Oh no.
So ikaw, amo na ang imo naman nga kasamaran nga nabali gid ang imo nga. Ligto ang akon abaga, gin-admit sa hospital, na-delay akon nga pag-eskwela. For how long? Mga 3 weeks, 1 month gid siguro Tita Reds nga way ko ka eskwela kay ika-4th week nag-adto si nanay sa advisor ko gin-istorya na ya aksidente kanakon so okay man si ma'am nga dila ko na mag-eskwela. Pero nga mga 1 month doon, sorry. Hindi gihapon ako makaano Tita Reds. Hindi gihapon ako makahulag gid ka left arm ko nga job because nga fractured gid. Ginhimo ni nanay, ginpaimaw na kanakon ya libayon ko nga pangsunod kanakon. Ginimaw ko sa boarding house para may malaba ka uniform ko, may mapailis kanakon gani hindi ko kahakyaw gid mayad. Okay. So kadamo sa mga discomfort sigali, no? Nga imo nga ginbatsyag. Oo, Tita Reds. Okay. College, that was the second. Okay? Second accident. So, college ka. So, na-involve ka naman liwat sa vehicular accident. Ay ka-accident prone gid sa imo, no? Oo, Tita Reds. So, istoryahi kami. Bus na this time, no? Bus, Ang imo nga ginasakyan. Tita Reds, 1980s, ang magaling ka di Tita Reds sa Iloilo. Ang bangga ka sa raga, kung na ano mo, ang bangga ka sa raga, kung diya ka sa left wing, via Pasay da Tita Reds. Pototan, Dueñas, Pasay. So, may bus makada dyan during the time doon. Pero, why ako dyan, Tita Reds, nag-aagi? Because, nga, pag abuto ka na sa Pasay, kung mag-uli ako sa amon barangay, why do ko, Tita, it masakyan? Kaya ang jeep, gani ang nagabiyahe to ka namon, isa lang. Tikon, hindi ka nakaabot, uy, kadot sakyan, mas stranded ako sa Pasay. So, ikinhimo ko kay may isa ka bus nga via Saraga, Barotac Nuevo, ang Anilaw, and Banate. Then, ang pag-abot na sa Banate, nagasulod daya sa amon doto nga barangay sa part ka Sugarlandia nga Banwa. Okay. So, diyan do kami. One time, naguli ako Friday, kay bay klase. Iya karga na kada Tita Reds, haros adlaw-adlaw, mga kargamento, mga abono, mga asin, mga ginapamaligya sa uma. Puno-puno ang jeep, no? Ang bus. Ang bus puno-puno sa mga karga kag tawo. Oo, one time, tigamay doon kami Tita Reds. Ang siguro do kargado gito ka abono sa buli nga porsyon ka bus sa sulod. Mas damo ang karga sa pasahero. Oo. Okay. Tinataklad pag ito sa ambot dito nga barangay sa sakop ka Banate. Nga puno ka abono to sa buli. Bog ginalantaw gid Tita Reds, daw mataas pa tong takladon ka di pambalk o kasarakyan. Bako abo do kataas pa ka to bas hindi dia kasaka jang sarakyan amo nga dia batuod kita na Tita Reds. Sa tunga-tunga pa lang duga punga-punga do kita na makina pamatsyag ko. Pamatyagan ko daw ako yung mahakwat ka makina nga makasapong lang. Okay. Pero waay gid ka sapong Tita Reds. So, nagdalos-dos na naman? Oo. Napatay ang makina, nagdalos-os duman. Ang buti Tita Reds nga kung mapatay ang makina, insat nang kadalos-os dayon. Daw hindi ta nakahawi di ana nga preno. Hindi gid siguro kaysa alang-alangon siya mo. Oo, katakladon. So ano naman ang nangin kasamaran ninyo? Tuya naman kami nag-apok sa miyad lang hay ti daw ay mantot mga tamburong sa ubos lang to. Apo yung mga sinako kaabuno, tuya ta ako nagpatunga. Wala ka na tapilpilan? Waay man do, waay man ako magiparanakit lawas. Kung lantaw ko lawas ko Tita Reds, waay man ako pilas. May upod ka si tatay mo or si nanay mo? Waay, halin ako diya Tita Reds sa Iloilo. Ako lang isa nga estudyante. Ambot na diin mata na itong mauruli itong iban nga mga imaw ko sa sarakyan. So wala man sang may nasamaran gid sang dako? Mga hanog-hanog lang siguro to, gas-gas-gas-gas. Kaya waay man Tita Reds, it may nahulog ka naman sa truck. Ara lang kami sa sulod, binalinsay man kaabuno. Amo to. Buwan Tita Reds, haros pa. That's a third, no? Oo, hindi ko daata na magsakay katong sarakyan. Na phobia, gitakan katong time. Alright. Nagtapos ka sa college, kaya nang pa-Iloilo ka para mag-secure sa imo nga TOR. Ay aksidente na naman. Sa jeep ang imo na encounter. And this would be the fourth, correct? Oo, Tita. Storyay kami. Abaw, tikay ang jeep nga ran, baya Pasay do ako Tita Reds, mapailoilo ako. Kay kung sa barangay namon ikaw mahalin nga aga, sigurado makasakay ikaw. Pero agbanta ka lang ka, kabit kung ano madadyan, basta may makapyutan labla Tita Reds sa imo nga kabit ka?
Yes, Tita Reds, may Sabi ka, makabit. Pero during that time, Tita Reds, ara kami nagatindog sa Tapaludo ka jeep. Ang jeep bala tita nga sang unang style nga daw malabog ang ana nga Tapaludo. Ganito paludo, ang sa front sila. Oo, no? ang sa Okay, front, okay. Tita Reds, nga ang likod, ang tubang na bala ng salaming ka driver. Sa driver, okay. Oo. Pati dira, gapong ko ka mo? Yes, Di Tita na to Reds. kakita ang driver, Nagapabinit-binit la kami di sa right wing, kay kundi left wing ang driver. Ti miyag gida nga may pira ka inches siguro nga ginasiding-siding lang ka driver ang ana nga mata nga makakita lang ka karsada. Amo day senaryo naman. Kung hindi ti mo tita magsapar, di ti mo kapabanwa. Kag daw na ana dumalang bala kami tanan nga amo day ay senaryo. May sa ibabaw, makabit sa wala kag tuo, may sa buli, may diagani sa nakunong ko sa Tapaludo. So during that time tita, apat kami nga nagatindog kag nagapungko manya iban sa Tapaludo, gauyat lang bala kami tita sa Barandilla, sa atop. Ambot na ano tanay problema katong jeep. Swerte lang tita kaysa medyo matapan man nga porsyon ka karsada. Ambot isa na tumbata na. Isa man lang tita katumba. Ti pagtumba na tita, ang kami nga apat nagdulhog, natumba o nahulog. Sa inyong side na tumba? Hindi. Sa left side na Sa tumba. driver Sa side. driver side. So kami diya sa right side, medyo nag-inanay man kami tita, dulhog, nga nagatupa sa gintumbahan man ka jeep. Karon ang tatlo, siguro tita, swerte dugid nanda, napilpilan yung mga paa, tuhod, kag balikawang katong tatlo. Ti ako tana, swerte, ang bal ko Ginoo ko, buhi ako. Ti may buot do ko tita, graduate do ko sa education that time. Babuhi ako, ambal ko, Diyos ko salamat. Sinanay sa sulod, kay gaimaw kami pa ba no ha? Kasinggitan man to sa sulod, kung diin doon ako. Ako, tita ha, actually nakabulig pa ako, pabangon katong jeep. Hambal ka mga tao, 1, 2, 3, go! Hambal da. Siguro Kamu naman lang nagpabangon. Oo, mabugat ang jeep. Amo man nga, nga daw ginabayo-bayo ka jeep, antong mga katawo, nga tatlo. So, mas napilpilan pagid sila. Yes, tita, nagdugang pagito, kay nagauya-uya ang jeep, kay mabugat man nga pabangunon ka mga tao. Oo. Ti amo to, tita. So, duwagid ang napatay sa mga upod mo. Oo. Nga dito sa Tatlo. Tapaludo. Tatlo. Ang Tatlo isa, na naman? nadara pa sa ospital. Pero napatay man to, tita, sa ospital after pila ka days. Tiya ko pa to, tita. No. Ikaw, anong kang kasamaran mo? Ti ako tita, wai lang, wai gid ako. Ang left palm ko ya tita, nagtukod sa karsada. So daw na bagras lang to. Very minor, no? Swerte Ay, mo gid ako tita na pilpilan. For the fourth time. Fourth time. 1990, nagpamana ikaw. Ano to natabo sa imong wedding ring? Oo, tita. Kay gapanarapo ako, that time tita, balay namon is nahuman sa Kawayan. Nagpinanarapo ako, na pinaninlo sa amon banggirahan, sa amon nga dapog. Nasangit, tita. Kaulo ka singsing, ulo ka lansang, ang akon nga singsing. Tinuutod ta na, alang-alang ko man tinuutod, aksidente na utod. Ipakita ko sa bana ko. Buko nautod ta na, sige lang man mo daabi, taguad lang dato, bal naman. Pagkaaga tita, schedule ka akon nga inang staff meeting. Kay I was the TIC of our school that time, tita. So ako yung nag-attend kay mga staff meeting, mga seminars, ako nag-attend. Ti amo da nga jeep, ang isang kabilog nga jeep, bantaya namon Lunes nga adlaw. So tinda para tita ang adlaw, ang Lunes tinda sa Pasig. Ti lugar nga madulog doon ang jeep sa masakay do kami, ti duro kami nga nang guwa-guwa sa Tiangge, nga masakay sa tong jeep. Pero before that, puno do na tita ya jeep. Dito pa, before pa, puno doon. Lugar pa mulak na. Oo. So ano man na tita nga disgrasyado man. Nga, ambo tita, sa kalawig kaginhalinan katong jeep.
insat nga tuya kita na maglupok yaan ng guma. Naglupok? Paglupok ka guma na, nautod sa tunga ang ano tita, arrow. Arrow, ang salsalon bla tita nga ginaangtan kakarito. Okay. Arrow panawag. Di napihak sa tunga. Nagtupa sa akon nga right arm. Swerte tita ikaw sa gid right. lang ang naigo? Oo tita, ako man lang isa yan naigo. So lipong kuno ako dayon. Ti mo to, ginislan yang karito, kag araw may reserba man sa naguro nga dara. Kag amo patoy ginsakyan ko duman abot sa Putotan Hospital. Oo. Grabe nga swerte, no? Swerte Dugay gid, ka nga tita. nalipong? Dugay ko no. Kaya hambal man gani, mismo katag iya kadang jeep, hambal na baw ma'am, kaswerte gi kanimo, hambal na kay tigbas gani kaday aya puno kasaging nga saba. Kun matabugan kadang utod nga araw, ulo mo paihan o kun lawas mo paihan kun namungaan ka di So bali na ano ang imo nga arm? Naghanog lang gid tita. So mayo kay way na utod. Waay, baw, napitan lang siguro katong utod nga araw. Oh my God. So that's the 5th accident. Oo, tita. And then nagbata ka sa inyo nga subang ay ambot. An aksidente ka na naman. Pang-anom mo na ni. Ano naman ang natabo sa inyo? Ti kay guro nabughat ako tita bala nagalingin permiya ulo ko. Tinapa-check up ako Friday. Titig-uruli dumada tita ka mga estudyante kay ti nagga-board ang mga estudyante sa high school. Monday ano reson Friday mauli. Ti tapos ko check up pauli kami. So irimaw kami ka mga estudyante puno duman nya jeep. Ti kay tita ang amon bala nga lokasyon sa barangay is tama ka Takason. Takason day dason lubak-lubak pay karsada. Ti kun kargado gi kadaya jeep, matyagan mo. Daw hindi ka sapuong ang makina ka jeep patakas. Ti tendency na maduluhog kun mapatay. Tamo to natabo ka namon. Harap ako tita sa Francit, ima kami ni nanay. Ti yabana ko tanang dito sa babaw to ga hapon man to sa babaw jeep. Pagkapatay ta na ka makina, nagdalusos, kag matumba. Ti kun isa man lang katumba, nagdumugay kami to sa Manibila ka driver, tatlo kami ni nanay. So dito nga side sa ang driver? Sa driver side naman natumba. Natumba. Sis banahon ta na, naglukso sanda, way sa na maano. May wala sa may nagkakalalabit sa kilid? May nagakabit tita, pero naglinumpat man sanda. Kaya doon ang hinay-hinay man siguro ang Oo, jeep? hinay malang dalusos na bala. Oo. So ano kahalitan sa imo? Ti ako ta na tita, do hanog-hanog man lang to nga sa Manibila bala. Ay, ti salamat sa Diyos. Ya akon ta na binatya, binalik kita ko liwat sa doktor. Nagdugang ako nga Nagdugang ang imo nga ano? Bughat. Bughat? Oh my God. So mo nang 6th. Kadto kita sa 7th. Nagpasyudad ka. Nag-absent ka sa school. Kaya makadto kayo sa isa ka lending institution. May aksidente na naman nga natapos sa imo. Nakabunggo ang bus na ginasakyan mo sa isa ka tracking. Oo. Sige, suloy kami. Iya maestra bala, ako kada isa. Iya maestra bala tita nga gipit sa lending institution laging kumakapit according kag tuod gid tita sa akon nga istorya. Ti mga 2 PM doon, tapos to ko sa loan tapos to ko loan to sa lang lending institution, may kwarta kong gamay po uli. Kay kinanglanon gid. Abunano man sa sa Leganes Dampi tong area. Binungguan ta naka-tracking ya amon nga bus, ang Pasay nga bus. Ti duro do makatoy rarong tita. Ako ta na, ari pa tita sa agtang ko ho, ya gisi daging tahi lada ka doktor sa Western. Kay nagaagay gid dugo, napaksi. Ti gindara kami sa Western Hospital. Ti mirla tita kay outpatient lang man takon. Mga 1 hour dong kami to, apo nagkinaran-karan do tita yung mga media men. Porte kahadlo ko tita. Why ko nadlok? Way ko nadlok, hay ti dang buhi man ako. Way nadlokan ko tita, abi mo kun ano. Ano? Nadlok ako nga ma-interview ka taga-radyo. Booking ka gid. Mamanala ko tita, ang absent ako kay school day ato. Ano ginahimo mo ya? Dapat ara ka sa eskwelahan. Nagtaratalikod la ko tita, nga daw sa waila ko na abi, hindi takot pasyente. Pero importante, wala ka na ano.
Oo, tita. Oo. That's the 7th. Okay. So, natabo ang ika-8, 5 years after, sang ika-7 nimo nga pagka-aksidente. Istoryahan na ato ni na, mga kabombo. Ay, nakong kamuayhan. Isa-2 pa lang, basi kota na kamo yan, no? Sa kahadlok, pero ini siya kalabot kaya 8. Panubalikan natin si Crying Mothers ng Sugarland sa Iloilo. Dirigihapon sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo, si Tita Regine. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yun, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 10 to 16, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa August 16, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa world. Kanta ang disgrasyada, este. Pero na-involved sa disgrasya sa salakyan. Si Crying Mother. So, after 5 years, ng imo ika-7th nga aksidente sa salakyan, sila mo nakadawa-dawa ka mo, no? Nakabakal ka mo sa motorsiklo, pero may disgrasya, maghihapon nga natabo. Paano na naman natabo ini?
Oo, Tita Reds, madumduman ko gid daw amo gid to ya daw sa motor lang gid pero daw amo gid to ya the worst ko nga ano nga kasakitan tita. Ay tuod nga man. Ti kay nadaha gid ta na kato tita akon nga puso-pusuan mo. Aray pa di subong o gapungko ko di kitaon gid ta na diyang akong inagyan ka paso daw palad kalapad. Kay, Paano? Kay natumbay amon motor. Kay pagbakal namon ka motor, si panahon di dakmaan magdara. Ti daw medyo gintroton ana 1 month doon o more than 1 month do gani nga sakay-sakay na. Nag-try matako ang kas. Papasi bala kami. Lambot kami sa umnahan, ambot nga ana diretso tanayaan ang motor to sa kilid ka shade house. Ti natumba kami nga duwa man kami napilpilan. Ti kay dugay pata na nga kag mag-rescue bala ang mga nagatambay-tambay tita sa kwan sa shade house. Inpabangon lang daw kami. Sige matanaya daha ka tambutso sa akon siki. Ay, di ba mainit? So, di na batyagan mo gid? Oo, tita. Daha kita na akong siki abot sa Wala mo ospital. nakakasdayon? Tika, hindi gani ko tita kahalin. Ay, daw kagulpi bala. Bobot. Di yawan ka tuin, no? As in, Oo. grabe naman nga suffer imo. Kay Naga- kasakit ya balayas ang mapaso. Oo, tita. Ay, mo na daha gid. Daha Hindi gid na na luto tita. gid. Di mapila ka bulan kag naayo. Aba, do mga 3 ka bulan ko nga sungkod-sungkod ko tita pa eskwelahan. Ay, tuod. Ay, ambot sa imo da. Di sa madamo nga beses, kawalugid nga mga naagyan mo aksidente sa salakyan. Anong subo ang epekto sini sa imo? Ay, tita. Daw nagka-trauma doon ako sa mga sarakyan. Tulad nga 61 do edad ko, ang ko da sa mga tricycle driver to kanamon sa Sugarlandia, sa Pasay. Bako ba totoo pa'y nahinaya lang. Kay kaabot man kita gihapo ko sa radtunan ta aga pa hindi man di emergency bako. So, kapanaway ka na gid ya. Oo, kay kilala doon ako tita, ti kay aros kilala do ko mga tricycle driver. Ti kun man anda gani nga ako do kaday pasahero, medyo kalma-kalma da sanda. Mantita, actually, bus lang di sa city, kay Lilo, yaway ko nasawaya driver. Ay, uyaman ko sa Uya mga ka ba? pasahero nga iban. Wala ko yan, ginapangamuyo ko sa imo, no? Kabay kota ka na sa Oo, disgrasya, sa salakyan nga naagyan mo. Kabay. Kagabay, wala na sa mga masunod pa. Di subong, I heard may salakyan na ka mo. Sino na yung ga-drive? Nag-hire lang kami tita ko mga inablos namon. Jakis pa Iloilo, kag kung diin man maadto. So far, wala man sang disgrasya nga nagakatabo. Wow, gani tita, ay, doon no kaloyan, gid. Ay, siguro tita, may mission pa ako Oo, gani man Amo gina nagasulod sa imo kaisipan, no? Pero ako, if ever, hindi lang ko yung guro mag-upod biyahe sa imo, kay budlay na. Si tita. Joke lang. May araman ba lang ang miyembro sa imo pamilya nga do ka accident prone man? Or ikaw lang yan? Do ay man tita, do ako lang gid. Ito kami nga magbugto kasi si nanay napatay lang pati amo na tita ay itong mga aksidente ko una ko nga imaw si nanay. Dason si tatay, dason si nanay duman. Ti dason ako dulang kagibana ako abi sa motor. At least covered and protected kagidya kay ti survivor, winner sa gihapon, still standing after sang 8 ka mga vehicular accident kung sa diin na involve ikaw. So ano subong imo ginapangamuyo sa Dios? Ay tita, ti ginapangamuyo ko lang kabay hindi do ako maabtan ka mga amuto nga mga tragedy. Kabay lang ubayan gigamitan ng tanan sa pamilya namon. Kag kanaton man tanan tita Reds nga malikawi kita sa mga vehicular accidents. Kay Siguro ginapasalamatan sa Ginoo. Napasalamatan ko gid mahal nga Ginoo. Kag siguro tita Reds may mga misyon pa ako nga dapat ko i-accomplish. Insa nga ginsalbar pa ako ni Lord sa mga katalagman nga sobra nga aksidente. Gani, pangamuyo lang permi, no? For covering. Anyway, thank you so much, Gid, ha? Sa imo gin-share sa amon, sa sininga hapon may luyag ka nga tamyawon. Ayo, Tita Reg. Sige. Sige. Mayad nga hapon ka ni mo, Tita Reg, sa imo pa ni Malay, sa katapo ka Bombo Radio. Kag sa mga pamilya ko dyan, sa Sugarlandia, mayad nga hapon ka ninyo tanan. Ari ako di sa tubang ni Tita Regine, ang gwapa nga angkor sang KLP. Kag ginatamya ko magali, ang subang ko dyan nga apo, kay isang ligad-ligad to, nagsunggod, kay why siya ma-mention.
sa ako na po dyan, kay Toto Lay, nag-live gid sa nga hapon. Mayad nga adlaw kaninyo tanan-tanan. Kag dyan sa Sugarlandia of Iloilo, I know nga kilala gid di aton banwa being Sugarlandia sang bilog nga Iloilo because kaaton nga festivity ang Kalamay Festival. Alright. Sige. Meron pa. Salamat, Gid. Salamat, Gid, Tita Reg. Ang ating nga winner, si Crying Mother sang Sugarlandia sang Iloilo. Congratulations. Iga-award sa imo ang imo nga 1,000 pesos nga cash. Pagwaan na lang ha, ang imo dira ang ginta Xerox nga ID. And there you have it mga kabombong. Ating nga very interesting din no, nga istorya nga nabatayan straight from her ang ating nga winner. And speaking of winner, I am about to announce ang ato naman nga winner para sa sininga simana. Who could be that winner nga mangin next naton nga interviewee diri sa kahapon lamang program kag magabaton man sa premyo nga 1,000 pesos in cash. Before sina, ginapasalamatan ko gid anay ang tanan-tanan nga aton nga mga maukod nga mga letter senders, regulars kag ang mga bag-o. Salamat gid and keep on sending your experiences o kung mga istorya sa kabuhi diri sa kahapon lamang program, pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, pwede man isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or kung may mga business ka mo diri no, may kalantuan ka mo diri sa syudad, itunghol na lang sa guard hapit ka mo di sa may Mapa Street, sa may Sky City Tower, the easiest and the fastest. Sige, congratulations sa ating winner para sa sininga hapon. Pero i-invite ko anay ka mo ha. Siyempre, after sang KLP, mga dramas naman na nagahulat, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Now, ari na, ang ating announcement sa ating winner nga magdaog sa 1,000 pesos nga cash, kag mangin kaupod nato next Saturday, August 23. Congratulations sa imo, Tatay Ed sang Igbaras. Again, ang ating winner para sa sininga simana, Tatay Ed sang Igbaras. With that, mga kabombo, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan. Enjoy your weekend. I'll see you on Monday. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Mayong hapon and God bless.